Ano bala ang dapat nato himuon aron hindi kita mabiktima sa online scam? Una, hindi pag-entertainon ang mga nagapadala ng mensahe gikan sa hindi mo kakilalang ng mga individual, text man o chat sa imo social media. Likawan man ang mga transaksyon sa mga hindi mo lubos kakilala online. Kag kung ikaw man mahilig mag-shopping online, magamit lamang sa kalihiti mo nga masaligan ng mga online shopping applications. Likawan nga magpadala ng kwarta, inaagi sa mga online remittance o online banking, pila binagid sa mga dalagko nga kantidad. Likawan man ang mag-post sa social media sa imo manggan at kung mapalayo sa mga potential target sa mga online scam. Mangin alerto sa tanan nga ito, hindi gid magsalig tidayon. Apak, kung ikaw ang nabiktima na sa mga online scammer, hindi magkahuya nga magbisita sa pinakamalapit nga police station para sa nagkakaindong aksyon. Sagod, nga hindi na matugangan pa ang ila mangin biktima. Tandaan, wala sang manuginto kung wala sang tatanagto. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Road safety tips, no moving vehicles. Visibility, siguraduhon nga nagagana ang tanan nga mga suga sa atong salakyan, kag iban pa nga mga accessories ini para sa atong matalunsay nga pagbiyahe. Right lane usage, sa mga nagagamit sa motor, tricycle, kag e-bike, magpabilin sa pinakatao nga linyang sanggalan. Signaling, gamiton gid ang signal lights antes magliko o kung magpunto para maalerto ang nagasunod ng mga salakyan. Speed limits, magpadalagat sa nagangaigaw nga kadasigon para maitawan ang aksidente. Kag maghatag konsiderasyon sa iban nga mga motorista para mapaiway ang hindi pag-intindihan. Kini nga pahanumdom ang ginadulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Apat ka mga butang nga dapat naton himuon agud mangin cyber safe kita sa aton mga social media account. Una, magbutang sa multi-factor authentication sa aton account kag device. Kini isa ka pamaagi agud nga madoble ang depensa sang imo password kag indi madali nga ma-hack. Ikadua, ugalion permi nga ma-update ang software sang aton mga account kag device agud gilayon naton makita ang kun anuman nga virus o kon threat sa pagpenetrate sang aton account. Ikatatlo, dapat gid naton iobserbar ang think before you click o kun paminsaron gid anay antes magpindot o kun mag-click sang nagkasari-sari nga mga link nga nagagwa o kun nagapop up sa inyo mga cellphone kag computer. Bangod ini ang isa sa pinaka-epektibo nga estratehiya sang mga hackers agud masulod ang inyo account kag makuha ang inyo tanan nga mga personal data. Ika-apat, magamit sang mapag-on kag pinasahi nga password sa inyo mga account kag device sa pagdepensa sang aton tagsa ka mga account. Aton tanaan nga the more nga unique ang aton mga password kag indi kinaandan, the more nga mabudlayan sa pagpenetrate ang mga hackers. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sa ang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himuon agud nga hindi kita mabiktima sa mga kawatan? Una, siguraduhon nga permi sarado o kung nakapadlock ang inyong mga gate, pertahan, bintana, kag tanan nga pwede magyan sa mga kawatan. Ilabi na gid antes ninyo bayaan ang inyong panimalay. Ikaduha, likawan nga mag-post sa social media sang inyong mga hilikoton o kung nagapabalo mawala sang tawo nga nabilin sa inyong panimalay. Likawan man nga ipasayang-sayang ang inyong mga malahalon nga kagamitan sa buwa sang inyong balay. Mas maayo kung permi masanag o kung bukas ang suga sa palibot sang aton balay. Mas maayo pagid nga may naka-install nga closed circuit television o kung CCTV sa palibot sang aton balay. Hindi man magbilin sang malahalon nga mga pagkabutang sa sulod sang inyong mga salakyan. Kag, likawan man nga magsuksok permi sa madamo nga mga alahas kung wala man lang sang okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyong lugar. Agud makapangayo sang gilayon nga bulig kag responde kon kinahanglan.
Ini nga panomdom ang ginadulong sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cups. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cups, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning! Welcome na sa aton nga programa nga nagatag o kung nagadulong sa nga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sa nga Iloilo kag subong manilikoton kag serbisyo sang inyo sining mga Ilonggo Cups sang wala sang liwan kundi kana Martes ang Ilonggo Cups on Air. Yari naman kita sa adlaw sining Martes kag petsa 28 na sa bulan sang Oktobre. Katapusan sining Martes no sa subong sining bulan tuig 2025. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan, kag sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Major Rando Aranyo, kung po ninyo sa subong nga kanyo sining mga kabalikat na nagikan diri no sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kaluwan ni Dr. Amiloy. Kanyo sining mga kabalikat sa technical side, Kabalikat Staff Sergeant Christopher Tope Dignadice. Ako naman kabalikat Staff Sergeant Erwin Magarso. Kaya ako naman kabalikat Police Corporal Princess Ruth Margaret Estabilio. Happy Tuesday morning kabalikat Princess. Yes, kabalikat Erwin. So dasig lang sa inadlaw no, yari na kita sa katapusan sining Martes sang Oktobre no kag by weekend no. Ano na Pila na lang ka days. Pila na lang ka days is tigkalalag na. All Saints Day sa November 1 kag All Souls Day naman sa November 2. So lisipon na lang ang inadlaw kag pila na lang ka days kani kablikata Princess before Christmas is 57 days na. Kadasig lang 57 days. Oo, kadasig lang gid sang inadlaw kablikata Princess. Kabitis nga ti ano may mga ano naka-ready na to nga pang giveaways kag mga pang Christmas gift nimo. Do na ubos gid ang aton nga PBB kabalikat no. Kadasig lang sang dasig gid. Yes. Way pag-abot na nakatiganan na. Oo. Kakong pwede mo lang for next nga Christmas. Pero anyway, may ano pa man may an year. Yes. So, why na yan nagkakaubas sa Kabalikat Princess? Kag as long as nga buhi. Importante Kabalikat Princess nga buhi, no? Agon nga everyday, no? Is a blessing, no? Kabalikat Princess. Nga which is nga kung pagbugtaw lang na naton is isa na kadako nga blessing nung nakabugtaw kita. So dapat appreciate nato ng aton sining kaubuhi everyday. Kag dapat is everyday is a Christmas day sa aton tanan. Yes, kaplikat. Kag siyempre no sa tanan nga giwat sila sining birthday sa subong sining adlaw. Happy birthday gid sa inyo tanan-tanan. Yes, happy birthday.
So sa tanan nga giwat sa ila sining birthday no, happy birthday gid sa inyo tanan-tanan kag gabay pa no nga more pagid nga mga birthday. Blessings. Kag Yes. blessings ang magabaot sa inyo sa sining tion ninyo sa inyo sining birthday no. Kag kanami kung mag-birthday kag Obligado Princess kung sa subong October kay medyo ano na. Kung may bilin pa nga bibibi ka Oo. Obligado Erwin. Kag Namin pa. kag brubugana pa no kay mo na alin September is Tigararbes na ko no. Sa una nga chimpo ay doon lang subok. Kay ang iba, Nagalain na, oo. nagalain naman ang chimpo dalasang climate change. O ganino, galain ang chimpugit Galain. matuod. Pero sa subong no nag-start na ganyan ang amihan na naman. galamig Which is naman. nga nagalamig na ginang aton sini nga no nga chimpo na gid no. Kung magbugtaw kita sa aga hindi na tanto ka ano na gid no ka mainit na or mapaang kag ara na no nga kuan sang hangin ang dupoy-dupoy sang hangin is Hindi mabadagan nagawa naton. mainit. No? Oo. Kag ginasta na sa New Year kabalikan Kabay pa, princess kabalikan kabay pa. Erwin. Oo. Nga hindi na magbago. Ah. Kaya ba si Balagulpi mag-init naman kagulan. Kaya parehas to Gani, ba oo. isang ligad. So as long as nga no, preparado kita everyday no. So sa tanan na sa liwat no, sa nag-iwat sila sa birthday, happy birthday gid sa inyo Yes, tanan-tanan. happy birthday. Oo, so dapat sa tanan naton man sini nga mga viewers kag sa mga followers naton. Dili sa aton sa official Facebook page yung Iloilo Police Provincial Office. Kag subong man ang Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6. At yun na kamudera no kag lantaw mo sa aton sini nga live. Kag kung may mga shoutout kamudera no kadto lang sa aton sini nga comment section na Kablikata Princess. Kag subong man sa aton sini nga mga viewers na diri sa aton sini nga nakukap kita subong no with the Radio Ogyon Santa Barbara. Yes, Brigadier Erwin. Which is makita no sa ila sini nga YouTube channel. Kag subong man mabatian kita Kablikat Princess no sa 106.7 FM sa inyo sini nga mga radyo dira no sa DYIS no sa Radio Ogyon Santa Barbara. Mabatian kita no diri sa Banwasang Santa Barbara kag sa mga ilapit sini nga mga kabanwanan no diri sa 2nd District no. So good morning kids sa inyo tanan-tanan. Yes, kabalikan Erwin sa Stasialiman dira sa akon nga sa Facebook page nga ka live subong no. Ada man naton mga viewers na akon mga followers. Yes. So kadto lang mo dira ka sa aton sini nga mga comment sections kag ipalabot ang inyo sini nga mga shoutouts and greetings kag subong man participation ninyo sa aton sini nga mga topiko nga ginadiscuss sa subong sini nga aga. Anyway, Kablikat Princess no sa subong sini nga Martes ang aga. Aton sining mga topiko ng pagkadulong sa inyo sa subong aga. Maghatag kita no sang reminders no Yes. sa sining nagailapit naton sining All Saints and All Souls Day. Ay labi na gid ng ining pagbisita naton sa mga patio. Kagasubong man mga panugyan nato no antes kamo maglakat o halin sa inyo sining mga panimalay. Kagasubong man Kablikat Princess no may mga pila pa sa gyapon sa mga nabiktima sang nasari-sari sining modo sang scam Kablikat Princess. Yes, mga online Oo, scam. mga Kablikan online Erwin. scam, may investment scam, may love scam. Tanan na lang puro scam na lang Puro na Kablikat lang Princess scam. no. Oo, wala So isang tuod. oo. Online. Pati sa gugma may scam na Kablikat Princess Ang sila trust no. kabalikan Erwin ano na lang May ganito scam po. man kali ano. Alay na lang. So dapat may pamati ka man no, sa aton sining mga tips and reminders nga paghahatag karon no angot sa sining mga mudo sa gyapon no, sa mga online na scam kag sa Yes, tanan nga Kablikat sari-sari Erwin. isang mga scam. Kag subong man pagdiskusyonan man naton Kablikat Princess ang imo sining mga topiko sa subong aga. Yes, Angot Kablikat naman ina Erwin. sa ano gani Kablikat Princess? Wala siya Kablikat Erwin, no? I-discuss man natin subong nga aga ang influence sang imo friends, no? Specifically, no, sang ligad nga week, no? Oo. I-discuss man na akon ang regarding kung ano ang epekto sang imo nga friends sa imo, either bad or good side siya Kablikat Erwin. Yes. So bantayan nyo na sa aton sining pagpangalagad sa subong sining aga. So kadasig lang kisang inadlaw no. Yari na kita sa last quarter no sa subong sining tuig Yes. 2025. Kaga exciting Lapit ang na naman ang aton January bago na. Doligad lang, no? Oo, sa ano Doligad lang lang New ng January, Year. January na naman. Oo, subong January na naman to idugay. Tugangan naman edad na oo. Kablikat Erwin. Tilaban-laban. Anyway, no, namin na yung kakadugangan kisa mag-stock up or mag-buinan or ano, Kablikat Princess. Kaya mo nang balila nung kung
nagadugang aton sining edad, the more pagid kita nga naga-mature, the more pagid kita nga mangin responsible, kag subong man na more pagid kita no nga mga maga-learn no sa aton sining mga experiences, kag dapat the more pagid kita no nga mangin isa ka butanan sining citizen no kag agud sa aton sining komunidad nga hindi na kita makadulot bala sang perwisyo dira, kundi dapat makabuli kita no sa pag-maintain sang peace and order sa aton sining community. Yes, perfect gid ang imo Oo. explanation kabalikan. Yes. So nauna aton sa subong agang aton sining tips and reminders. Kag subong man pila ka mga reminders naton angon sa sining nagilapit sining undas Yes. 2025 sa sining All Saints Day and All Souls Day sa mabot sining weekend. Which is nga pero by the way sina no antes sina kablikat princess. Wala klase kablikat Erwin no. Wala na sa break ng mga kabataan. Oo, wala sang klase no sa depensa subong no sa elementary and high school. Ang college ang may mga klase no. Mo na ka no subong at least ang ginatagaan sa buhay ang mga kabataan no. So ginagaan gid importansya kablikat Erwin ang aton mga nagtaliwan kag na mga nagapahuway na. Oo. Kag subong ang aton sining mga lukap sa Kabulat Princess sa Bogo sining probinsya sa Iloilo no sa mandaw sa aton sining provincial director ang preparado na sa nagilapit sining All Saints and All Souls Day sa mabot sining weekend Kablikata Princess. So ang aton sining mga ilukaps no nga may nakapisto na sa ila sining mga area of responsibilities kag prior sang undas no may ready na kita kag makasitap kita no sa aton sining mga police assistance desk sa tanan aton sining mga sementeryo ni diri sa Bogo sining probinsya sang Iloilo kag sa tanan sining mga kabanwahanan. So ginapasalig sa aton sining Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan ang inyo sining mga ilukaps no ang inyo gid sining masaligan sa subong sining undas no nga any police assistance man kag kung ano kinahanglan ninyo sang bulig kag responde sa inyo sining mga kapulisan is ma-reach kita no through sa aton sining mga hotlines and of course no sa aton sining unified hotlines no sa 911 nato na Kabalikata Princess. Kag siyempre kung anong man mga problema nyo dra labi na sa inyo sining security no kag sa kalinungan dara sa inyo sining area is hindi magduwa no ka magtawag no sa aton sining mga ilukaps no through sa aton sining mga hotlines. And of course no sa reminders ato na Kabulat Princess sa mga pero prior sina no sa mga scam na unahon nato na sa mga undas ngayon nga which nga antes ko magkadto no sa inyo sining mga tagsa-tagsa ka mga sementeryo kay subong walang dan klase no may time ang kalabanan nga magmatamat na kadto sa ila sining mga magpisita no sa ila sining mga minatay. So dapat siguraduhon na nato na Kabulat Princess no sa aton sining mga panimalay no nga nakasarado no aton sining mga panimalay. Kabay pa Kabalikat Erwin no ang mga malayo bala nga area no nga kadtuan. Kung mga kamo sa province area kag magpuli sila basi bala Kabalikat Erwin no wala nila bala ma-check ang ilang balay ang may mga electrical or mga plug nga electrical equipment nga nakasaksak pa kag mag cause no Kabalikat Erwin sang sunog no. Specifically no kung may mga kabataan man nga nabilin no sa inyo panimalay no dapat i-secure gid naton kag nakabaluman ang inyong mga tupad balay Kabalikat Erwin nga may mga nabilin nga bata dira kay basi bala kung nasunog ang balay nyo tapos nalakan pa ang kabataan duwa na gid ang nadula ang inyong panimalay pati pagid ang inyong kabataan. Yes. So dapat secure kid ang aton sining panimalay no antes kamo mag-enjoy or mag ano dira sa patio no secure kid nga safe ang aton sining panimalay kag siyempre no. Before kita magbisita sa aton mga kag dapat may balikan pa kita nga panimalay no Kabalikata Princess. So secure kid ang aton sining panimalay mga Korinteño dira kag tanan na lang dira nga secure antes bayaan bala no antes naton bayaan. Di naton pagsiling okay lang nang balay way managalakat. Okay lang man dali ko Kabalikata Erwin no kung those minutes lang ang imo nga apart from the balay no tapos mabalik ka man lang dayon pero kung mga usually no pero hindi taman gyapon magaan sang assurance Kabalikata Erwin no nga maskin pila ka span of minutes no kay kabay pa kung tigulutom Kabalikata Erwin no ang aton mga mga tawag ni usually nga makakomitar sang krimen amo na ang makasulod dayon sa inyo panimalay kag syempre makakuha na to dayon sa mga valuable nyo nga mga gamit. So amo na Kabalikata Erwin no dapat aton mga valuable nga gamit no i-secure gid naton specifically nga kung ara sa aton kwarto dapat butangan tagid sang padlock no kay para at least bala ma-lessen or
dugayan man or ano ba lang somehow hindi sila dayon maka kumitar sang krimen. Kag usually kabalikat Erwin no kung mga amo na nga malayo kita or makaduan tagid ang isa ka area nga in which dito kita mabisita sa aton mga nagtaliwan na mga relatives no. Dapat i-secure naton ang aton balay. Kandaduhan tagid. Yes. Kaya namin man ka Bullet Princess no kung may ara nga nabili no sa inyo sining panimalay dira agod nga magbantay dira no sa inyo sining panimalay antes ninyo bayaan. Kaya ang iba nabi mas kampante kita no kung may tao balang nabili sa aton sining panimalay aga dapat kung mga kabataan man nato nabili dira is taga naton sa nga instructions no and reminders no agod nga para sa safety sa aton sining panimalay inang maglakat ka bala nga mas manami no kung maglakat ka kag mga practice na sa kalabanan man ilabin kayo sa mga ginikanan ng antes bayan ng panimalay nung instruksyonan kita mga nabilin dira labin magiging kung mga kabataan nila kung anong dapat sininila ngay mo kagambawan kabalikat Erwin no yes specifically kabalikat Erwin ng mga kabataan daan no ada na daan ng ilang mga curiosity kag mahilig sila daan sa ang do panibago sa ilang mata specifically kung age nila ga-range lang sa mga 3 to 4 no dapat ano tagid no hindi ta pabawayan nga sila lang gid nga ara dira sa balay dapat may ara gid somehow nga mas magulang no or 8 or 10 nga daw in which mas may ara na buot no kabalikat Erwin kay kabudlay ibili ang mga muna nga age nga ga-range sa 3 to 4 nga sila lang. So dapat aside from that kabalikat Erwin no i-monitor gid nato ng kabataan kay hindi naman na sila masaligan kasi syempre kita ganing ginikanan so dapat kita gid ang mag-initiate sina kag mas ano tagid nga ihambal sila aside sa i-briefing ta sila nga dapat amo ni obrahon nyo amo ni dapat ang hindi kay typically amo nang gakos man kabalikat Erwin no sang mga sunog lately no kay ang mga kabataan hampangan ang posporo lingaw-lingaw ang duwa magutod kay syempre bata tapos naghampang sang posporo tapos nagsunog ang balay amo pagid ang makakos ang danger sa ila kabuhi aside from that ang makahalit kapag sa imo mga iban nga kaupod dira kag iban pa nga panimalay Kagwa namin kablat princess no kung may nabilin mismo nga adult no inang mga balbla naton nga may nabilin silang upod nga may kalag bala kablat princess no. Piyak balay mo lang kabalikat Erwin ngayon which bala nga kabalo nga sila dira sa balay para at least somehow may makatulok-tulok or makabisita-bisita okay pa sila dira. Yes. And sa on the other hand naman kablat princess no sa mga ano naton sa mga pumuluyo naton nga magakadto sa maton nga mga sementeryo either sa mga ano naman may gambalin lang may mga sanctuary or cemetery and kung ano pagidra nga mga ginabisitahan ninyo during sang All Souls Day sa aton sining nga mga pumuluyo no reminders man naton no kaya nga mga ginapabawal naton sapagkat sa mga cemeteryo naton is ginabawal ginaton no nga magdala ka mudra sa mga matalom kag sa mga makahalalit sining nga mga hingaliban nga makatuga no sang or maka-injure sa iba na kablikat princess kangay sa mga ice pick dira kutsilyo kag ilabi na gid ang armas totang so kag another reminders man nato no nga bawal man nga magdala sang ilimnon sa aton sining nga mga sementeryo no kay iban niya yes naga imuon nga pot shot imuon nga tagayan dira basi kung may mga body shot pa da kamog sa mga sementeryo kabalikat princess so body shot kay wala baso-base so mo na no ginabawal naton kag may ara man iban nga kabalikat princess nga wala sang ilimnon nga dala kapag magkadto sa patio hubog so ginabawal na nato no nga mag dito kabalikat Erwin hambalan niya dito sa ilo sa mga energy drink drang iban so ginabawal gina nato no kay gina-check na torolino sang inyo sining mga kapulisan sa sining tion sang fiesta minatay kag isamang ginabawal nato na kabalikat princess no ang pagdalaman sa mga sound system or sa mga speaker dira or sa mga any sounds no nga or mga mini sound dira nga makadisturbo sa kalinong no sang iban na kabalikat princess kag basi magbulugtaw dira mga pinamata or mga minatay kabalikat princess ka magdisco magdisco sila so ginabawal na nato no kakasay sina isa mo na kisang rason bla sa mga misunderstanding pagit sa mga patio kag iba na mo na no kapay disindes ang ila sining mga sounds so ginabawal na naton nga magdala ka mudra no sa sementeryo naton kay no kay ang usually gani dapat no kung ara ka sa patio ang imo da nga purpose is para mga muyo yes. mag spend time sa amo na nga yung nagtaliwan
nagtaliwan naton nga mga relatives, no. Hindi nga dapat dira kamo yang mag-happy-happy, no. Dapat na ni ang dira kita gaanta sila time kag amo na ang nourishment sang aton nga family, no. Yes. Kag dira kita maka-initiate sang aton somehow na maano sila ma-recall, no. Kag hindi nga amo na ang right area para magano sang mga sound system. Yes, so dapat solo mi nga lugar, no, nga dapat mga muyo kita dira mag-reflect kamo dira sa inyo sini nga mga namatay. Kaya Erwin amo na gani yung solemn gani ang ginahambal mga solemn. Tapos ang iban ma-party-party Yes, abi nila wala sila ka disturbo sa iban. So dapat it's a public place kabalikat Erwin. So dapat magano ta sa iban man nga gabisita man dira sa iban. Kag isa pa gid nga ginapabawal nato no nga magdala kamo dira sang or maghiwat kamo dira sa mga sugal, no. Labi na gid ang baraha. Kag ini man dira nga mga sugala kag kabalikat princess no nga ginalikawan man na nato no nga may mga komusyon dira nga magkalanabo kag kabalikat Erwin mo sa mga away kag misunderstanding, no. The same man na sang hambal mo hindi nang gina sa alcoholic beverages, no. Kung makaubog na ta wala na sa kabaminsar sang insakto, no, kag kung ano panada nga suyaay na lang kag makakos sang away, specifically kung may ara pagid sound system dugang ang pagid sang armas lothang ginadala nyo sa area ngayon which nga wala ka man dapat kontrahon dira, no. Dapat magkato kita sa kabalikat Erwin sa patio is for the relatives naton nga nagtaliwan na. So dapat mo nang tandaan nato, no, kaya respeto lang man ang kinahanglan, no. Kaya siyempre ang ibanda na dira iban ka po hiway ga reflect sa ila sini nga mga nagtaliwan nga mga mata. So dapat respetuon nato nila nga dapat mangin malinong, no. Ginatawag na kani nga sementeryo kay wala gahod, no. So dapat respetuon nato ng mga kangay naton nga mga nagbisita kag likawan man nato na kabalik princess, no, labi na gid sa mga ginikanan manong nga nagdala sang ila sining mga kabataan sa mga patio dra may kapin pa ko sa November 1, no, kay November 2 medyo kuso gid ang tao, no. So walungan nyo kag hindi nyo paglikatan ng inyo sining mga kabataan, no, hindi ka mawili dra sa tinalang nyo ada to gindala nato sang hindi amo. Kag may man na missing karon may kanto dra sa patio. So kali kay kamoy kawili kamo dra mag-chismis dra sa mga cellphone kamo dra mag-chismis sa mga bago kay ban reunion man ni kabula princess, no. Yes. Okay man sa kalitanay. Erwin maka-reunion kamo somehow maka-reflect kamo sa mga relatives mo, specifically kung ang istoryahan nyo is ang dagdaliwan nyo ng mga relatives. Wala gid problema. Pero ang aton mga responsibilidad as ang citizen dira naton dapat mag-consider man kita sa iban, i-consider ta man ang ilang nga mga feelings kag dira kay syempre isa lang maninga kay tabo, no. Isa ta magaan sang time kag maka-spend time sa mga muningang okasyon. So lungan kini nyo sini nga mga kabataan ay labi na mga minor de edad ninyo nga madala ninyo dra, mga toddler nyo dra, no, kaya giban gani kay kasi mahulog bala sa mga buho bala ka. Yes, so mo nakadelikado man sa mga area sa mga sa sementeryo kay may mga area dra nga makagat pa kamo dra sang lamok, no. So dapat talong man kamo dra na magkatan kamo sang lamok, no. That's why ang purpose naton man nga magkadto sa mga sementeryo naton agod nga tinuan man dra, no, ang mga pansyon, no, sa inyo sini nga mga himata, no, kay this is the time man makapaninlo kamo dra sa mga nagtaliwan ninyo sini nga mga himata sa mga pansyon nila. So dapat ready kita, no, kag protektado man kita nga magsulod dra. Kaga subong man kabalikat princess, no, sa mga kabisita man dra, no, kay hindi malikawan, no, nga grabe ang init, no, magdala kita, no, sa aton sini nga mga payong kag subong man sang ilim naton tubig naton agod nga hindi man kamo ma-dehydrate dra kabalikat princess kag pasibangdan dra nga na ano kamo na bugnuhan kamo or gali kay kulang gali kamo sa tubig, no, kag natamaan gali kamo ka init dra, no, or natamaan gini sa ilim noon kabalikat Erwin. Kapag puli ang over wala, no. Kaya galing, no. Kaya expect nato nga mainit ang aton sini nga Chimpo, no, kaya forecast ang aton sini nga Pag-asa medyo mainit ang sa subong nga weekend pero depende pa na basi kung mag-ulan naman din na dira, may changes naman dira, so dapat preparado kita. Prepared Kay kalabanan sa mga public cemeteries naton is wala na gawas ang kahoy, no, open space na, no, wala na sa mga kakahuyan dira, so dapat dala kita sa aton sini nga mga payo. Sa aton sining oras nga last 10:34 na saga.
Alis momento kabrikata princess na ato naman sining kantuhan ng aton nga tips and reminders angon sa sining mga may mga pila pagyapon no, sa mga kultura nato no nga gakabiktima sang scam kabrikat princess. So dapat alerto kita no yari mga pila ka mga tips and reminders naton angon sa agud nga hindi kita mabiktima no sang scam kay ever since kabrikat princess no I guess no gamay ka pa siguro damo na ning mga nabiktima sang una gamay pa kita. Kaya ining scam no subong online kaysa ang una budo lang upgrade na sila no sang una budo lang. Sa una gani is ginaistorya pa nila no physically ginaistorya pa gina-hypnotize ko no pero actually nadala sila sang istorya no kaga sales talk no sa mga individual tisubong na yara na gid no naga-innovate sila kag yara na sila online no so dapat likawanin nato na kabrikat princess kay ang ila sining ambal nati kung online may hypnotism man sa online na kabrikat princess no posible man kabrikat no ito grabe gid ang mga online scammer no kay nasri yes kaga nasari-sari nga klase sang mga scam kabrikat princess may ara sa mga investment scam may love scam pa gani no sa may credit card pagit kabrikat no in which bali dati di ba syempre ang ginaano na lang nila di ba sa una sa mga machine patungan nila sang tawag na gani may mga ano sila may mga scheming device sila dra. Pero subong naman na kabrikat princess sa online naman sila no. Naga-send sila or naga-text. Yes. Information mo nang ginakuha or ginakalap nila kabalikat Erwin para maka-intrude sila sa imo nga account. So muna halungan nato no. Damo ni ng biktima no. Labi sa mga online remittance nila or sa mga online banking nga ginagamit nila. Kagasubong man ang ila sining e-wallet no kaya aton sining mga cash kisa yara na sa aton sining mga e-wallet different platforms no may mga GCash may Paymaya or any dra nga mga na kadamo na dra so dapat halungan naton kay tanan ni sa may mga two-factor authentication no before ni ginapangayo niya mga inyong one-time password dra. So dapat ini nato na paghatag no kag ang iba naga-text no mga link no once nga mapindot mo dira ginakadto ya ka gina-divert ya ka or gina-redirect ya ka kadto sa amo na nga kapin pa kung online ka no kapin pa kung open mo dira nga wifi or ang imo sini nga data. Kung hindi ka wala aware kabrikat Erwin nga amo na gali ang OTP no so OTP dapat kabalikat Erwin balaan nila nga amo na siya ang password nga in which nga ginahatag sang imo nga online or bank account para ma-identify no kung ikaw gid man na ang papasa no sa amo nga amount sang kwarta. So verification asya kabalikat Erwin para at least bala ma-aware sila kung sa imo gid naghalin ang command nga maka-withdraw ka sang kwarta. Kaya aside sa password no sang inyo sining mga account dira sa inyong online banking no kinahanglan pa ng one time password no agod nga ma-open nya ma-access nya ang imo sining account dira so verification kabalikat Erwin. So careful kita no nga maghatag sa aton sining one time password dira kag hindi kita mag-entertain no sa mga stranger dira mo na plan kilalahon nato nang aton sining nga deal online chat manina or even sa call kabrikat princess na iban ka natawag sila ambal sila nga kapakilala ng mga taga-bangko taga-bangko amo ni siya may kinahanglan na tapos ganyo ang inyo sining information kag ikaw man nya nagano ka man dito na ganahan ka man nagpati ka man sang ila sining gina sa inyo kag tapos nagatag ka sang imo sining mga information ilabi na gid inyo sining one time password or OTP mo nimo dira so makibot ka lang no nga pag-open mo sang imo sining online account dira or sang imo sining online banking is may buwi na may ginabilin sila actually kabikat princess may ginabilin man ang waki ang waki nga sininti mo sa actually maluluyon man sila no pero ginauya pa na sila gamay pero waki na lang ang waki na ko 15 centavos na lang ara iban nga ni wala na mga point something na lang centavos na lang mabilin sa imo pero bilog ginano ang minilyon madara milyones libohon ubuson na ginila na transfer online kag kabudlay na kabikat princess no nga mag-backtrack na mag-trace na sa sining mga usually kasi kabalikat Erwin no grabe ang pag-access subong sa mga amo mga online scammers in which man gani kabalikat Erwin no manotice man naton sa online nga preference no masin sa mga Facebook or any kind nga ada dira sa aton nga apps no may ara gali sa mga website kabalikat Erwin no nga pag one click mo siya example ba siya nga video kuno nga may message ka sa video or something like that i-click mo siya
pero ang magwa gali yang website is lain. Hindi siya amo pag ginakabalikat Erwin, no? Wala siya ga tugma or ga coincide sa website nga ginahatag sa imo or gina-refer sa imo, amo ginang dudahan nato, no? Erwin, no? So dapat careful kitang mag-click dira sa mga ano man dira nga mga links, no? Mga unknown na links kag mga unknown number, no? Never kita mag-entertain dira. Kag kung once ka nabiktima naman na kamo ka kablikat princess, no, hindi magkauya, no, nga mag-report, no, sa aton sining cybercrime or ilabi na gid, no, sa aton sining regional anti-cybercrime unit 6, no? Kag sa aton sining matagsa-tagsa ka mga municipal police stations, may pili ka mo kapalapit dira, no, kay pagatagaan kamo sang referral dira or cater inyo sining concern dira, no? Inform nato, no, aton sining mga kapulisano kung once ka nabiktima kamo dira, agud nga matapda na nung mga suspect dira nga ma-identify sila ning mga cyber criminals kang natabag naton, kay online na ni sila mo, no? So dapat inform nato ang aton sining mga lookups, no? Kadto lang kamo sa mga pinakamalapit nga mga police station sa inyong lugar, agud nga ma-redirect kamo, no, or refer kamo, no, sa aton sining regional anti-cybercrime unit 6, no? Agud nga matagaan sang aksyon, agud nga hindi na mabiktima pa, no, or wala na sa mabiktima pa sa sining mga individual na which is nga nagadata online kablikat princess. Sa aton sining oras nga last 10:41 na sa aga. Arit moment naman na kablikat princess na ato naman sining pasiplatan, no, nga imo sining topiko, no, sa subong sining adlaw. Ilabay na gid, no, iningangot naman sa friendship kablikat princess. Pero atin sinanay, no, ato na ni pasiplatan nanay ang aton sining mga commentors. Acknowledge na nato, no, sanday Sir Jed Kanhan, no, good morning gid sir. Thank you so much gid sa pag monitor sa aton sining program. Subong man ang aton sining sisi, no, Picado. Si Sir Cyrus Librando, good morning gid sir. Subong man aton sining staff, no, sa OPD naton. Aton sining gwapoon sining driver, no, sa aton sining OPD. Si Sir Emil Alavanzas, no, good morning gid sir. Kag sa tanan naton dira nga mga katropa naton sa Office of the Provincial Director naton. Kag siyempre, no, good morning gid no, sa aton sining Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan. Kag subong man kay Ma'am Geraldine Patusa Magbanwa, good morning gid ma'am. Thank you so much gid, no, sa pagmonitor. Kag of course kay Sir Oscar Servidano, good morning man. Kay Last Nick, no, good morning. Hello Caps watching from Leganes MPS. Thank you so much gid sa pag-monitor sir. Kag subong man kay Ma'am Nala Rodriguez, no, good morning gid sa imo dra ma'am. Kag siyempre kay Mads Sugarlin Joy Digna DC, no, good morning man. Kag subong man sa kay Ma'am Tata ni Provido July, good morning man. Ang imo sining printe kablikat princess kina shout out na gid ka. Liwan gid, no, permi sa kalantaw, no. Yes, thank you ma'am sa pag-support. Kagang iya sining ano pagli, no, ang iya sining mag nakuha yan na kablikat tupi, no. Kaga subong man dira si Mama, no, si Mama Tata ni Provido July dira sa Tagig ano sa watching sa gikan dira sa Tagig Fort Bonifacio Metro Manila. Wow, dito sa ano gali kablikat princess sa Fort Bonifacio. Kag subong man kay Ma'am Robilin Agasnog magtanong, good morning gid ma'am. Kag subong man sa kay Buddy Vincent Blusa, no, thank you so much gid sa pag-monitor. Kag kaloyan lang, no, get well soon gid ra, no, kay Yado. Kag subong man sa kay classmate Benedict D, no, na nagalantaw sa aton sining program. Kag subong man sa kay Dayhan, ano, si classmate para sunggod na sa daan. Good morning dira, no, kay basi mo sunggod naman sa kay Day sa pag-greet dira karon. So shout out gid sa inyo dira tanan-tanan, no, kay Day Mama siya, no, kag subong man kay Mama Mama Sales bagin, no. Kag sa tanan nga mga member sa aton sining Office of the Provincial Director sa office naton. No, pasiplatan ko man din subong sa akon nga Facebook live, no, ang si Sir John Michael Recto. Pa-shout out, madam. Yes, sir. Good morning. Good morning. Thank you sa pag-monitor. Si Ma'am Amika Amor, si Ma'am Dordas. Thank you good morning, ma'am. Si Sir Bloodjack Alpas Jr. Good morning, ma'am. Yes, sir. Good morning, man. Si Sir John Michael Recto. Fishing site ang tawag sina, madam. Yes, sir. Thank you, Kido. Tapos si Sir Jeffrey D. Thomas. Hi, ma'am. Morning. Pa-shout out, ma'am. PPA Guard Lapus. Good morning, good. Good morning, good, sir. Dira sa inyo. Salamat, good, sa pag-monitor. Yes, kag subong man ka sabing nga na MPS ang lantaw man sa aton sining programa. Thank you so much, Ged. Sa way paglima claim ni ano ni Mama Tata ni Provido July, no, sa December 3 niya kuno i-claim kablikat princess, no. Kadto lang diri mama. Or pwede man padala naton sa imo sining area, no, diri sa Iloilo once ka makapuli ka na diri sa Iloilo.
kabalikat. Oo. Mayari pag dili kabalikat Erwin, no? Mhm. Ang mga nag-like and nag-react sa aton nga live sa Facebook page ko. Oo. Sir Tonio Valchado. Thank you, sir, sa pagmonitor. Si Sir Patrick B. Valdivieso. Si Sir Mhm. Paul Steven Domingo Lingkong. Si Sir Joshua Kabilitasan. Si Sir JC Sobrella Plantinos. Si Sir John Michael Recto. Si Ma'am Adela Depositar sa Oo, good morning Idra sa aton Yes, sining ma'am. Thank you sa PSMU na ilbin pagmonitor. Idra kay Mama ano pagid no sa aton sing PSMU chief no kay Mama Police Lieutenant Colonel Borio no kay Mama Yes. Borio. Good morning Idra si mo ma'am. ma'am. Kag sa aton sining PSMU family. Ang isa pa gid kabalikat Erwin, no? Mhm. Si Sir Roger Gumugda ang akon classmate. Pa, Mhm. thank you gid sa pagmonitor. Okay. Si Tita Budji Javier, Tita, thank you gid sa pagmonitor. Si Sir Richard Paraiso, Mhm. tapos si Sir Pedro Birial, si Sir Michael Kors, thank you gid sa pagmonitor. So, Aha. bumaga. Okay. Sa aton sining oras nga last 10:45 na saga. So this moment Kabli Princess nato ni sining topiko sa subong guys about naman sa friendship kabikat Princess. Amo na siya kita, naman kablikat Erwin Mhm. last time, no, ni Ari, si Sir Diggs lang ako no pod, no? Oo. Wala kami, no? Mhm. So, bali, nagwano, no, one gig ko tol sang ligad, no? And which bala yung specify na mo, Oo. no? Kung ano ang mga possibilities ko, ang imong nga friend is bad influence, no? Oo. Kablikat Erwin. Ang first tong naging takal naman is ang regarding sa bisyo, kablikat Erwin, Mhm. no? Nga wala balaging wala ging napungga, no, sa Oo. friends, no, imbes bala nga sa wayon, no, ging dugangan pagid, ging encourage pagid sang imo friend, Mhm. or ikaw ging encourage ka sang friend mo nga daw makadugang pagid sa imo problema, no. So in which bala ging hambala na ging takal na mo didto nga hindi gid na siya makabuli kabligat Erwin, no. Oh. Specifically kabligat Erwin, no, kung malubog pagid kita sa utang, Mhm. malubog ka pagid sa imo nga bisyo, kung ano pagid ang mga bisyo mo dira nga in which bala nga makalid sa imo sang dugangan pagid sang mental health problem mo, Mhm. ang hindi gid na makabulig kag aside from that kablikat Erwin, no, ang maano pag na siya, no, mahuya, no, kablikat Mm. Erwin kay specifically kung ada na kay kita sa downtime or sa aton bisyo, ang isa pa gid na ang maka-occur, no, kung sige-sige na aton nga pakalain sa aton kaugalingon, Mm. maka-lead kita sa or maka-come up kita kablikat Erwin nga mahuya na lang kita, wala na ta sang self-respect sa aton kaugalingon. Mhm. Kag in which bala nga kablikat Erwin, no, feeling naton sa aton self bala useless na kita, no, wala na Mm. kita pulos or mo na gani kablikat Erwin, no, ang importance gid sang friends, no, kay amo to hambal namon ni kablikat Tupe, ang tell me your friends and I will tell who you are, no, kablikat Yes. Erwin. So Mm. dapat amo gid na kablikat Erwin, no, ang gaan tagid sang importansya ang friends naton kag kilalanon naton kay amo na ang makaapekto man sa aton mental health, Mm. specifically kung bad influence sila. Ah. So kung nadula Mm. ang self-worth mo, ang imo self-respect, di na kita di ka na makaagom kablikat Erwin. So ang pamangkot da kung mabuligan ka sa imong friends, di ba? Oo. Kabay pa kung naglulong ka na to sa droga or sa illegal nga Mm. droga kablikat Erwin, no, ang dira ka na lang sa kung maka-reflect ka Mm. na, too late na. Yes. So dapat kablikat Erwin gaan ta sang importance ang friends nato, Ah, or so- daw gaan ta man siya sang Oo. identification, Kag no? pilion nato na Pilion in nato. short no kapilion nato na aton sining mga abyan na kabulit princess kaya mo nablambal nila no sa pag select no sa pagpili sa aton sining mga abyan, mga true friends dapat ang pilion nato no, hindi sila nga ara sila kung ara ka sa maayo no amo na bala no nga dira mo matest man ang aton sining mga friends no kung maayo gani or yara sa mga achievements, Nami, oo. success mo damo Mhm. sila. Pero kung sa mga down moment mo dira is dira mo matest ng imo Madula. sineo nga sino ang nagaunong sa ato no. Mhm. Kag when it comes sa ginambal nimo sini nga bisyo pagid no. Kay mo ng mga bad influence kung isa no nga Nagalulong. nagalulong kita sa bisyo is because man sa influence no sa aton sini nga mga friends dira no. Kay ang iban is para consider nga belong ka sa amo nga grupo or sa mangin na friendship ka is kinahanglan ka mag-join man kung anong mga bisyo nila. Kung anong in. Oo, kablikat kung ano Erwin, dira oo. ti Anong basta uso. oo kung anong uso dira kag labi na gid bisyo. So amo na pala ginambal nato no nga ginambal na gani nga bisyo kay hindi mo nami Di kabilang mayo, princess na hindi oo. mayo. Correct. So mo na dapat no pilion nato no kung biska na mo pa nakagusto mo tani nga isa na katao nga makipag-abyan siya
pero kung bisyuhan or bisyo may ara sila nga bisyo kag kapin pa addiction na adik na sila sa mga bisyo. Hindi na sila nga bisyo nga inom, sigarilyo. Ang iban nga ni bisyo sa sugal kabigat princess, no? Oo. Kablikat Erwin, tapos sa muna no, kung malulong kita kablikat Erwin sa muna nga bisyo, no? Ang in which wala nga magkalautang na naton. Tapos aside from that, kung magkaulautang kita, manago na kita. Manago na kita, tapos ang gingutangan, tagaliyaya, itong mga, ano pala? Ang pamatay, gid bala kablikat Erwin, no? Muna ka delikado. Amo pag inang delikado, no? Kung ang inutangan nato no kay dira nagkasugot tanan eh. Basta negative ga domino effect na kabigat princess nga kung hindi manami ang ginaumpisahan asa nga sugpon-sugpon ng mga negative naman kag hindi manami ng mga impluwensya. Outcome is bad effect. Yeah, so kag dira nagkasugod kung nagabisyo ang isa ka tawo bisyuhan, ilabi na gid sugarol, asa na dira nga palautang no. Mo na bala nga hindi malain ang mangutang kabigat princess no kay mo nambal nila no. Ang utang isa muna nagapatiyog sang kalibutan kabigat princess no. Wala sang tawo nga wala sang utang no, even kani utang nga loob bala kabigat princess may ara kita sina no. Pero tanan nga utang na labi na gid no financial is dapat nato na islani na kung ano man nga o gin promise naton dira dapat ay tumano nato no. Kagway na dapat ginapalagyuhan na kabigat princess no. Although nga damo nagambal nga wala sang na preso sa utang pero madamo na no. Kay na sila nga utang na tong preso ko tungod sa imo sining ano estafa no. Isa ka form dira no sa pagpangutang dira no nga mapreso ka mo dira through sa estafa kag depende man na kung large scale man na or ano man dira no. Pwede ka mo papailan dira sang kaso no kag yes pwede ka mo mapreso because sang utang kabigat princess no sang kwartang inutang ninyo ilabi na gid no sa mga authorized no sa mga legal entities sa kabigat princess no sa aton sining mga financial entities I mean pwede ka mo mapreso dira because man sinyo sining ginapangutang no kag amo pagid no another kabigat princess sang about sa friendship na ngani sakto lang ihambal mo kabigat Erwin aside from that kabigat Erwin no hindi lang man kita ang maapektuhan right after sa mga himot nato no nakita po sa ato no specifically kung may mga rakita kabataan asawa dira no kung nagbuta ka sang utang dira no ang syempre magutman imo kabataan magutman mo imo asawa paano da yung mga kinahanglan sa mga bata mo hindi mo na mahatag kay syempre nalulung ka na gani sa bisyo kulang pa lang gani sa kaugalingon mo ang bisyo mo ang kwarta mo it's because ang impluwensya no sang imo sining friend kabigat princess no kaya mo na blan no kung maano man naton that's why nga makategorize ka sang mga iban sining mga tawo nga bal na si ano na palautang na although nga ikaw hindi palautang is because man sa imo sining friend nga palautang no so grupo yan na grupo yan na basi utang kasi ginalerto na ng mga ano mga kadaman ginaano na dayon nga basi magamuno si ano di mo mangutang nga kayang pareho na sila no kayang migaya na palautang barkada yan na palautang identify ka na no so dapat diyan siya kita sa mga kapareho na sila nga mga friend nato na kabigat princess wala gami ng problema kabigat Erwin no and watch wala nga may kita actuations or may makita kita sa ilang nga mga bad side no wala gi problema nga i-friend ta sila pero try to ano lang naton paminsaron nga somehow maapektuhan kita sang ilang mga actuations or ilang mga ginapang-ubra no nagpasimple kabigat Erwin basi bala gamiton ka Manila no example may mangutang sila garantor kaya galiya wala kaya kabalo automatic may ara na iba no damo na sa mga friendship nga muna no nga way sa kabalo nga why naging palagyuhan na tulis ang friend niya ang ginutangan niya tapos siya ginimo galing nga grantor siya ang ginakulit no even gani sa mga online nga mga credit kabigat princess no nga way kita kabalo ginimo kita nga reference dira das nga kita ang ginakulit sa mga gipangutangan nila no careful kita dira sa mga friends nga kag hindi naton basta-basta nga ihatag ang aton nga information dira nga imo nila kita nga grantor kabigat princess tapos ang iba kabigat Erwin no wala na lang galasin siya gina-direct na lang nila no pero okay lang man natin kabigat basta lain gid akong ginalisin siya kabalikat dapat i-assure gid bala ka syempre lain bala ngalan mo utang dito kay simple show sa kabigat princess no nga sa nga wala respect yung imo sining nga friend hindi mo siya true friend no kung ginabutang dira nga ginaumit ka dira sa kutangan no kag dapat hindi nato na pag-tolerate kita kabigat princess kag mas manami no nga distance lang kita no kung kangay sila nga mga individual kangay sila mga friend nato no kag hindi basihan na kabigat princess no nga kung gamay mo friends hindi ka friendly no yes correct kay sa friendship
friendship, oo. Kaya yung iban, di ba, usually ginambal nila. Mhm. Kaya isolated ka or something daw tatlo lang imo friends Oo. or tagduwa. It doesn't mean no nga ano kaya tawag ni introvert. Oo. No? Hindi man siya actually introvert, no. Basi ang isa ka tao is daw choosy lang or Yes. mas maging ano siya sa friends niya or aware siya sa Ah. friends niya or sa palibot niya, no. Kaya mas okay ginakabalikan Erwin no nga tagduwa tatlo ang imo friends at least bala mayo sila Yes, or true. kaga sila ning mga best friend nimo kag mga true friend nimo no Oo. kaga hindi ni sila mga BI bala nga bali na tato no nga mga bad influence. Kaya mo anon mo lakadamo sa imo friends no ti friend. Oo. Double check man lang ka nagalingan Oo, sa ang mga iyo- updates ang imo kabuhi ginapang lapta niya man lang kag indot nga imbes nga makabulig siya kabalikan sa imo no ang ginaobra niya is magpakalain pa. Yes, no hindi na basihan nga kung damo ka ba abyan anon mo kadamo Yes, sa abyan mo correct. puro malang adik. Abyan mo damo to ang friend mo puro malang sugarol. Palabisyo malang chismosa. Ah, puro damay mga hugot. Damo man to ng mga friend mo pero mga palautang. Damo man to friend mo pero mga hindi manami ang mga kita mo lang kabalikan Erwin kung may kilanglan sa imo. Oo na, mo pagid na, amo nagginman ako Friends with princess no. benefits. Oo na, mo pagid na. Mayara man nga damo to ng friend mo gali ginamanyak ka man lang. Amo na Friends with benefits. damo. Manyak Oh, din. damo may mga muna ilubin sa mga kababihan nato nung Yes, warning man oo. ano nga although nga ang iba no damo ko yung friend biskan sino lang kilala niya. Pero ilang tawa ba lang background sa mga kilala niya, sa mga Yes, background niya. correct, Puro oo. hindi manami no. So hindi porket nga kung gamay mo friend ano ka na lugi ka na. Yes, correct, Mas kabalikan manami Erwin. ba gamay lang to mo friend pero mga taro nga mga tao, mga maayo no. Sa mo na importante Grabe ka Black ginahadlaw ni Princess. Oo. Tingnan this. Oo, kay meron iban nga tanan na lang kilala mo. Si ano na barkada ko na, tropa ko na, ano ko na. Kilala ko na, pero tawag lang background. Kasi sa kabalikan Erwin hindi man. Oo. Kasi artista lang. May arabagin nga ano na friends ng bayan, pero okay lang man na nga friends ka mo ng bayan no. Pero siguro doon man naton nga kay kisa Pag maabuso Oh, kita yes. Erwin, usually, no, kung basi bala gamiton kita amo tong hamba ko sa imo kay ina basi gamiton kita sa mga kautangan or yes. somehow bala nga Oo. may liog lang to siya bala bala Oo. nga siya pipay ko to ipabayad lang nga nila Oo. liog lang nga sa imo gali ang address ipadala no na, pero ang bagay na. ngalan ara siya iya ka friend mo. Sa mo na maging ginagamit kung baga hindi na sa namin ang mga friend na kabalgata princess nga gina take advantage kita no Yes, abuso kita kaya naga-take opportunity sila sa ato no so dapat distansya kita sa nga sina nga mga friend na kabalgat princess. Yes. So ano pagin nga mga sahi sa mga friends pagin nga ibandra kabalgat princess sa sining Yes, storya pag abyanay. Or speaking of kabalikat Erwin no hambal mo to magaan tas ang boundaries or distansya nga muna ng mga friends no amo ginang dapat practice kabalikat Erwin no specifically no ang itudlot naton sa mga kabataan naton no ang boundaries nga ginatawag no specifically kung ang strangers ang ginastorya nila kag hindi naton kilala so kita man kabalikat Erwin no maskin sa friends naton no mahilig kita bidabi nga first naton met sa tawo kabay pa kung may ara ka nakakita sa mga tao nga vulnerable no vulnerable sila in which bala nga bago lang nakilala ipanghambal na to ang mga secrets ang mga problema no so hindi kita dayon mag act up no kabalikat Erwin no once nga first time nato makita or ma-encounter ang isa ka tawo no doesn't mean nga mayo gid dayon ang iya nga actuation sa iyo or mayo siya nga tawo luckily ka lang kabalikat Erwin no kung ang imo nga first nga na encounter or amo na nga tawo ang na-encounter mo kabay pa kung ikaw is vulnerable sa mga una nga situation no ang masaligan bala kag hindi siya mag-take advantage sa imo kay once nga mag-take advantage siya sa imo kabalikat Erwin no i-blackmail ka niya kuhaon niya tong mga information tapos ipanglapta niya ang malain pa kabalikat Erwin no gamiton niya again sa imo no kag kabay pa muna bala i-blackmail ya o gaan mo ko di kwarta mo na isugid ko ni karon ang imong mga storya ang mga ano mo di ang mga sekreto mo talaga sekreto mo mabala na nila so kabalikat Erwin amo nang pinaka-importante sa ginatawag nga boundaries kag ang ginahatag naton nga to say no oo to say no kabalikat Erwin is hindi malain no kay makabulig ina no somehow nga makahatag sa ila sang information nga hindi kaya basta-basta hindi ka basta-bastahon sa pagtunto hindi ka man basta-bastahon sa pag grabe nga ayo no? So in short kita limitasyon no sa mga friends naton
Hindi porket nga friend naton sila tanan na lang nga gusto nga ayuon nila isatag naton. Try to kilalahon naton, i-check man naton kung ang tanan bala usually ang bottom line na princess no ang money matters no. About sa kwarta no dra na actually damo man sa mga friendship nga nagkalaguba is because man sa muna sa mga utang, sa mga kwarta no. Tapos sa mga business pagit kabalikat Erwin no. Pagit na. Wala nag-upod sila sa isa ka business no. Na mga business partners mga muna. Business partners in which bala nga abi mo masaligan mo siya, yes. gihatag mo sila tong mga accounts mo. Nga ano mo kay hambal mo dugay na kami nga friends, hindi ako pagtuntuon. Kagang iba na complete princess no naga-invest sila is because man sang friends nila no nga naga-invest sila, nagatag sila investment nila. Pero at dayon gali ang friend niya kumbaga scammer gali ka na. So dapat maging aware kita no sa mga muna nga mga friends kay basibli bala kabay pa kung bala nilang mga influencer. Kapila mo ko nakita kabalikat Erwin sa Facebook no. Damo nga mga dagko nga mga influencer sa Facebook or sa image bala nga live sila mga TikTok or ano nga popular sila, mga millions na ilang gina-engage or mga kwarta nila. So amo pag ang nato no ginalikawan no kabalikat Erwin no nga hindi kita masyado maging comfortable sa camera or nga gipakita nato mga tanan nga mga valuables dira no kay dira gaman ga kaganyak no or kagakaganyar ang mga aton mga bad aside sa bad friends, mga bad people nga inuch ba lang makahimo or makaobra sang or makaplan out no kabalikat Erwin nga obrahan ka sang malain. Yes. So kung namin sa aton sining nga topiko kabalikat princess about sa istorya friendship no or pagabyanay. So ang mabili na naton siguro no nga pilion naton no aton sining nga mga friend dira nga kagatagi kita limitasyon na kabalikat princess no nga okay lang nga gamayang friends ato as long as nga masaligan naton kag hindi bala kita pag-abusohon na kabalikat princess. Yes, kabalikat Erwin specifically no ang ihambal man pagid nga aside sa boundaries no ang pinaka-importante nga masetan sa boundaries is ang mga female kids nato no kay kabalikat Erwin no adira man na usual kakatabo ang mga abusar or abusive nga relationships no specifically ang mga parents or other nga close relatives sa aton mga kabataan kabay pa kung babae bala imo bata no kabalikat Erwin wala tamagaan sang importansya ang ginatawag nga limitasyon sa kaugalingon tapos upod na lang to sila kung maskin kay sino tapos dira naman na maka-gain or makakuha naman sang ang maka siya bala maka-sort out naman ang malain nga paminsar sang iban nga tawo para maka-obra naman sang malain sa kabataan kabay pa kung babae kabalikat Erwin no important kid na siya nga gaan sa limitation kag boundaries. Okay hindi kita magakampante nga como friend naton indra nga kampante na kita no nga safe ang aton dra nga mga family members naton. So dapat careful kita no kag hatagi da limitasyon na always. Sa aton sini nga oras nga alas 11 na sa kabalikat princess no kadasig lang sang minutos no kag nagay nga po sa aton sini nga Chimpo. So once again no, sa aton sining mga live viewers dira no, good morning dira sa kay Pastor John Homer Madera no, thank you so much sa pagmonitor. Kag subong man kay Sir Noy Contarciego no sa aton sining live sa subong sining aga. So continue na nato na kabalikat princess ang imo sining topiko no about sa friendship no sa next naton sining episode buwas naman kabalikat princess. So once again, salamat gid kita no sa inyo sining pagupod sa aton sining programa kada Martes. Kag of course no, thank you so much man no sa Radyo Gyon Santa Barbara. Ay labi na sa aton dira nga station na manager no kay Sir Kaugyon Boboy Sukaltito. And of course sa aton sining municipal mayor no sa local government unit of Santa Barbara kay Mayor Doc Dennis Superficial. Kag sa tanan naton sining mga followers man diri sa aton official Facebook pages ng Iloilo Police Provincial Office. Kag subong man Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6. Kag sa mga ano man nato subscribers dira sa Radyo Gyon sa YouTube channel nila. And of course sa aton sining mga listeners no sa DYIS 106.7 FM sa inyo sining mga radyo. Salamat kita no sa inyo sining pagupod sa subong aga. Iban pa kining mga topiko kag mga accomplishments nato no ipagaano nato na buwas naman sa aton sining kape kag balita programa Kabalikat Princess. So once again no, thank you so much gid sa inyo sining pagupod. Nagika na gid lamang diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Dr. Meloy. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Abiani Manuel Razalan. Kag sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Major Orlando Oranyo.
Maraming salamat sa inyo sining nga paglantaw sa aton sining nga programa sa subong nga Martes. Sa ika-117 niya sa aton sining nga episode sa Ilonggo Caps on Air. Kilitanan man kita sa masunod sining nga Martes, pero kilitanan ipakid kita buwas na sa Kape kag Balita program nato. Nagikan nagid lamang diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa technical side Kabalikat Staff Sergeant Christopher Tope Dignadisi. Ako naman Kabalikat Staff Sergeant Erwin Magarso. Kaya ako man si Kabalikat Police Corporal Princess Ruth Margaret Estabilio. Inyo, masaligan. Santa Claus is coming to town. Taking it twice, well it's taking it twice. Gotta find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. Christmas tree, how green and gray your black tree. Oh Christmas tree, how green and gray your black tree. As green in winter's cold and snow, as when the summer breezes blow. Oh Christmas tree, how green and gray your black tree. Oh Christmas tree, how green and gray your black tree. Oh Christmas tree, how green and gray your black tree. As green in winter's cold and snow, as when the summer breezes blow. Oh Christmas tree, how green and gray your black tree. There's an old Christmas card and an old dusty tongue, and it brings back sweet memories here to me. Leaves the angels keep their watch of wandering love. Old morning stars together proclaim thy holy bride, and praises sing.
Norwegian